Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka pasisingil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bakaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng wataw at mo'y tagumpay na nagdidikdik, ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng waro aming pagsinta, buhay ay langit sa likod. Aming ligaya na pag may mga apit, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, for Morajo Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs
need a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for everyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Bombo Radyo Bacolod. Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Mayong adlaw mga hinigugma ko nga mga abyan kay Kristo. Yari na kita sa katapusan nga adlaw sang Pebrero, kagaton pasalamatan ang mahal nga Dios sa tanan nga mga grasya nga aton nabaton sa sulod sining bulan sang Pebrero. Ang Ginoo amo ang akon kabakod, ginlikaw niya ako sa katalagman, ginluwas niya ako, kay iya ako nahamutan. Mga muyo kita. O Ginoo, tuytoyi ang lakad sang kalibutan, kagihatag sa imo simbahan ang kalipay kag paghidait sa pag-alagad sa imo sing hilway. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Kristo imo anak kag amon Ginoo nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Marcos, Kapitulo 10, versikulo 17, tubtub 27. Sa manuglakat na si Jesus, may tawo nga nagadalagan palapit sa iya. Nagduhod sa tubangan niya, kag nagpamangkot. Maayo nga manunudlo. Ano bala ang dapat ko himuon? Agud mapanubli ang kabuhi nga wala sing katapusan. Si Jesus nagsiling sa iya. Nga abala ginatawag mo ako nga maayo. Wala sing maayo, kundi ang Diyos lamang. Naibaluan mo ang mga sugo. Hindi ka magpatay sang isig katao. Hindi ka magpanginbabay. Hindi ka magpangawat. Hindi ka magsaksi sa binutig. Hindi ka magpangdaya. Tahura ang imo amay kagiloy. Ang tawo nagsiling sa iya. Manunutlo, gintuman ko initanan sugod sang lamharon pa ako. Si Jesus nagtulok sang mapinalanggaon sa iya, kag nagsiling. Isa lang ang kulang mo. Pauli ka. Ibaligya ang tanan nimo nga pagkabutang. Ihatag ang kwartas sa mga imol.
kag magaangkon ka sang manggad sa langit. Kag kari ka sa pagsunod sa akon. Nagpalangnuya ang tao sa iya mabatian ining mga pulong, kag naglakat siya palayo nga masinulubon, kay madamo gid ang iya mga pagkabutang. Si Jesus nagtulok sa palibot kag nagsiling sa iya mga gintutunan. Daw ano kabudlay para sa mga manggaranon ang pagsulod sa ginarian sang Dios. Ang mga gintutunan na urungan sa iya mga pulong, apang si Jesus nagpadayon sa pagsiling sa ila. Mga anak, daw ano kabudlay ang pagsulod sa ginarian sang Dios. Mahapos pa sa kamelyo ang paglusot sa buho sang dagom, sang sa pagsulod sang isa ka manggaranon sa ginharian sang Dios. Ang mga gintutunan na tingalagid, kag nagpamangkutanay, kuna mo, sino na lang ang maluwas? Gintulok sila ni Jesus kag ginsiganan. Sa mga tao, hindi ini mahimo, apang sa Dios mahimo ini. Ang tanan sarang mahimo sa Dios. Lakat ka, kag ibaligya ang tanan mo nga pagkabutang, kag ihatag mo sa mga imol ang kwarta, kag makaangkon ka sang manggad didto sa langit, kag magsunod sa akon. Para sa aton pagpamalandong sa ebanghelyo nga aton nabatian, aton liwat kinaabi-abi si Father John Glenn Maleficiar sang Society of St. Paul Iloilo sa iya pagpaambit sa aton sang iya reflection sa ebanghelyo naton sa sining adlaw. Maayong aga kag welcome sa gihapon sa aton programa, Father JK. Maayong aga, Sister Ninya, kag mga utod ko kay Kristo. Salamat sa Dios kay katapusan nga Lunes sa bulan sang Pebrero. Kabay pa nga manami ang inyong pagbugtaw kag ang grasya sang aton Ginoo, yara sa inyo sa adlaw nga ini. Gusto mo man bala makapalangit? May ara ako nabasahan nga istorya na hanungod sa 3 ka mga handom sang isa ka tagumatayon nga emperor. Ini mga gusto niya himuon sa iya bangkay kung siya patay na. Ang una, gusto sini nga mga maayo nga manugbulong ang magpasan sang iya lungon. Ikaduha, gusto sini nga ang iya nalikom nga mga bulawan, alahas, diamante, kag mga kwarta, pagalaptahon sa dalanon, padulong sa iya lulubngan. Ikatlo, gusto sini nga makita sa mga tawo ang iya mga kamot nga nagaluy-loy, samtang ang iya bangkay ginapasan. Ang isa sa mga generales na mangkot kag nangayo sang pagpaathag, kung nga aamo ini ang ginahandom sang ila tagumatayon nga emperor. Gani, ang emperor nagpaathag. Gusto ko nga mga maayo nga manugbulong ang magpasan sang akon lungon bilang pamatuod nga bisan ang mga maayo nga manugbulong wala sang gahom batok sa realidad sang kamatayon. Gusto ko nga isabog ninyo ang akon tanan nga nalikom nga mga manggad sa duta pakadto sa akon lulubngan bilang pahibalo nga ang manggad nga natipon samtang kita nagakabuhi diri sa duta, magapabilin lang gid diri sa duta. Kag gusto ko nga nagaluy-loy ang akon mga kamot, samtang ginapasan ang akon bangkay, agod mahibalan, kag maintindihan sa mga nakakita, nga ginbunag kita sa kalibutan, nga wala sang unod ang aton mga kamot, kag mapatay kita, nga wala man unod ang mga ini. Kasubo paminsaron nga kung sa diin tagumatayon ng isa ka tawo, didto pa lang niya mahibalan kung ano ang esensyal nga kinahanglanon sini para sa kabuhi nga wala sing dayon. Kabay pa nga hindi ini matabo sa aton. Sa baylo, magkabuhi kita diri sa duta nga napuno sang paglaom. Initungod nagapati kita nga ang kamatayon hindi ang katapusan, kundi ang pagsugod pa lamang sang kabuhi nga dayon. Sa sininga kang tanan, maayo gid kung ginagamit naton ang kabuhi naton diri sa duta, kaisa kadako nga preparasyon agod ang aton handom nga makasulod sa ginharian sang Dios kag makaambit sang kalipay nga wala sing katapusan matuman.
Si Jesus sa Ebanghelyo nagasaysay kung ano ang himuon, agod mayara kita maayo nga preparasyon para maagom ang kabuhi nga dayon. Samtang kita nagakabuhi, kinahanglan wala nakaangot ang aton pagsalig sa dutanon nga manggad, kundi sa kaluoy sang Dios gid lamang. Amo ini ang hindi maintindihan sang tawo nga nagpamangkot kung paano sini maangkon ang kabuhi nga dayon. Masinulubon siya nga naglakat palayo kay Jesus, tungod hindi pa ini makasarang magbulag sa iya madamo nga pagkabutang. Mas dako man ang iya pagsalig sa iya kaugalingon nga ikasarang kumpara sa kaluoy sang Dios. Amo ina nga may dako nga kaangtanan ang ginahimo naton samtang yari kita sa duta sa pag-agom sang aton kaluwasan. May naghambal nga kung kita mapatay kag makalabot na kita sa langit, antes kita magsulod may mga pamangkutanon ang Dios sa aton. Kagang aton sabat, magapamatuod lamang sang aton matuod nga paghigugma sa Dios kag sa isig naton kapareho. Sa malipot nga pulong ang aton pagtuo kinahanglan ginakabuhi. Kung kita nagapangadi adlaw-adlaw, nagasimba kada Domingo, kinahanglan magtinguha kita nga magmangin maalwan kag mangin maluluyon sa iban. Kayman antes kita magsulod sa ginharian sang langit, ang Dios hindi magpamangkot kung ano kadako sang aton balay nga ginaistaran, samtang kita nagapangabuhi, kundi kung ano kadako sang aton tagipusoon sa mga tawo nga wala sang puloy-an. Ang Dios hindi magpamangkot kung ano kadamo sang manggad nga gintago naton sa bangko, kundi kung pila ka bes nga nangin maalwan kita, ilabi na sa madamo nga mga imol naton nga mga kauturan. Ang Dios hindi man magpamangkot kung pila ka bes kita nagsulod sa simbahan, agud magpangadi o kung magsimba, kundi mamangkot siya kung pila ka bes kita nga wala ng husgar sang aton mga kasilingan kag kakilala pagkatapos sang santos nga misa. Mga utod sa Miyerkules di Badlis na, magasugod na ang Kwaresma sa liturhiko nga kalendaryo sang aton simbahan. Ang Kwaresma tinion sang paghinulsol kag pagpakita sang aton pagsalig sa kaluoy sang Dios. Kung gusto naton mabaton sa ginharian sang langit, gamiton naton ang Kwaresma bilang isa ka kahigayunan nga usisaon ang aton tagsa-tagsa ka mga tagipusoon, agud nga aton makit-an sa aton mga ginahimo ang mga sablag, agud maangkon naton ang kaluwasan. Kag kabay pa nga aton ini sila pangayuan pasaylo sa Dios nga may dako nga pagtuo kag pagsalig sa gahom sang iya Diosnon nga kaluoy. Amen. Madamo gid nga salamat, Father JK, sa aton reflection sa sining nga aga. Kung gusto ninyo makigangot sa mga kaparian kag brothers sang Society of St. Paul, mahimo ninyo sila makontak paagi sa ila FB page St. Paul's Iloilo. O kung makigangot sa sining nga address, Society of St. Paul, Aganan, Pavia, Iloilo. Mga abyan, tubtob na lang anay kita dire. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa
Inadulot sa inyo sang mga madre sang Daughters of St. Paul, kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH.
Bisan pa nga ini ang preventable o kun matapna, ini nga balatian ang nagapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang Paradyo Bombo. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 29 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4 Saga. Mayaga Pilipinas, mayaga Western Visayas, siyudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa ato niya nga palatuntunan, dirigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Subong sa ato niya nga mga kabombo, Lunes naman kita sa karon nga adlaw banwa, katapusan nga adlaw sa bulan sang Febrero tuig 2022. Kag sa gihapon, ako ang inyo alagad Bombo Ann Sindol Sorilia. Updi naman ninyo kami no, tob-tob. Lasay isang takna, subong yang aga sa pagdulong sa inyo sa pila ka mariga panguna. Mga mainit nga mga balita, local, national, kag international. Subong man, mga balita sa sports, kag mga balita nagikan sa patag sing entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdulong sa mga balita sa inyo subong aga. Ang atong mga Bombo Patrol reporters sa field. Subong man atong mga Bombo volunteers kag Bombo correspondents. So nabula pila ka mariga panguna nga mga balita nga aton iya nga tutukan sa subong iya nga aga mga top stories of the day nga aton iya nga diskusyonan. Pila iya ka mga riga panguna nga mga balita no nga aton iya nga paghahatagan sang pagtamod subong sa sining Lunes naman yung edisyon sa aton iya nga palatuntunan sa liwat. Petsa 28 na kita sa bulan sang Febrero. It's February 28, last day sa bulan sang February.
buwas ti ibalis karon ta naman or paksi on ta naman nga aton iya nga mga kalendaryo kay Marso 1 na. So no, speaking sa Marso 1, mga regapanguna nga mga balita lokal nga aton iya nga tutukan diri sa aton iya nga palatuntunan sa Bombo Report sa first edition unahon naton iya mga kabinan no sa pila iya ka mga regapanguna nga mga balita. Speaking sang March 1, sugod March 1, ang syudad sang Bacolod, yara na, ginpaidalom na sa alert level 1. Grabe. The long wait ginmano is over. Dugay na nato ni ginahulat. Alert level 1 na kita. And ang province of Negros Occidental nagapabilin sa gihapon sa alert level 2. Sige. Subong man sa ato niya nga mga kabombo kay speaking sa alert level 1 no sa mga nagapangunang mga balita ti mga pagbalik iya sa nga klase face-to-face classes balik na sa Alangilan National High School sugod subong adlaw may nagdugang pa nga 8 ka mga eskwelahan diri sa aton sa may probinsya sa Negros Occidental to make it 16 no. Sa Bacolod, dyan mo pala ni Alangilan and then may mga 4 ka pa ka mga eskwelahan sa masunod iyang mga inadlaw sa bulan sang Marso pero nag-alert level 1 na kita and bigina laumanti balik na gid niya no amat-amat ang ining face-to-face classes kag subong man sa aton iyang mga kabombo ang diskusyonan naton no sa pila iya ka mga nagapanguna nga mga balita. Ang hibaloon naton, duga nga update, pinaka-latest update, sining mag-amay nga na-disgrasya iya mga kabinan na aksidente sa Banwasang Manapla, waygid na tabangan, patay. Mga balita pungsud nun, speaking sa alert level 1 ng Metro Manila, kag 38 ka iban pa, no? 38 ka iban pa, yara sa alert level 1 sumugod iya Marso 1. Dugang pa nga mga balita pungsud nun ang presidential debate nangin mainit man kagabi nga ginpatigayon sa gihapon absent si presidential candidate Bongbong Marcos. Kag subong man ang pinakainit no subong nga ginabantayan sa bugos nga kalibutan. Ang Ukraine-Russia no nga crisis or krisis subong. So ang Belarus nag-intra na no nag-fire nagpalupok no nagbuya sang rocket sa may Ukraine. O ginkonfirmar ni Lida kay ti ibaloon tani kun may effect ini siya mga kabinan kay ti ginahambal nga may meeting ang Russia kag ang Ukraine sa may Belarus. Kainit na gid no. Kag speaking sina sa aton nga mga kabombo, we will be having no ang aton iya nga Bombo International Correspondent sa subong iyang aga diri sa aton iya nga palatuntunan sa Bombo Report sa first edition no. Ang reaksyon sa iban nga mga kapungsuran kag ang ila sining bulig. Ilang bulig sa may Ukraine matapos padayon nga ginabomba sang Russia. No? So initanan i-diskusyonan naton. Diri sa aton iya nga palatuntunan sa Bombo Reports first edition. Okay, sige. Sa subong iya nga aga, kamusta kamo dira sa aton iya nga mga kabombo? Naga-monitor ka mo sa aton diriya sa 630 kHz. Sa inyo sinitagsag ka mga radio dial. Alang-alang pa kita sa gyapon bombolito no sa aton nga Facebook. Alang-alang pero sa mga kabombo naton, don't you worry kung hindi nyo kami subong makitan sa Facebook. Iyara kita sa YouTube no, sa YouTube channel sang DYWB Bombo Radyo Bacolod. So please like and subscribe. I-search na dira ang Bombo Radyo Bacolod. Ang aton iyang YouTube account, no? So, ara kita dira, no? Ulup na kita sa YouTube. Sorry na ho, mga kauturan ta, no? YouTube account sa Bombo Radyo Bacolod. So, please do like and subscribe. I-type nyo dira, ha? I-search nyo ang Bombo Radyo Bacolod. Okay? Search nyo ang Bombo Radyo Bacolod and please do like and subscribe para nga
sa mga palatuntunan naton yara na gilayon kamo, no? Okay? Sige, sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo, kamustahon naton, no? Damo na nagapariser sa aton subungaga ho. Mga utod naton nga naga-monitor sa aton, no? Diri sa YouTube account sang Bombo Radyo Bacolod. Nagadamo na ang aton nga mga subscribers, no? So, hello. Sa diin man kamo nga bahin sang kalibutan. Diri man sa syudad sang Bacolod, sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental, sa bugos nga pungsod Pilipinas, or mangin sa ruwas sang pungsod, no? Nag-monitor sa aton, so maayo gid nga pag-monitor kag pagpamati sa inyo. Okay, sige. Nagdangat ni kita sa oras 36 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga. Okay, sige. So, kamusta ho naton? Kamusta ang sitwasyon naton iya mga kabinandriya sa may palibot sa syudad sa Bacolod? Chikero naton una nga hugnat sa balita sa patrol ni Bombo Gracelyn Lobaton. Ang Bacolod, good news sa mga kabombo naton sa aton yung mga kauturan, madugay tani ginahulat nga mayara na kita iya mga kabinan sa alert level 1. No? Nga mapahamtang kita sa alert level 1. So, the long wait is over. Tiyan mo rin ginambal nga, tima new normal na gid kita. Sa mga kabombo naton, yara na iya mga kabinan, no? Face to face. Ano bala, no? Ang mga pagsulundan. Kunyara kita sa alert level 1. Okay? Kaya currently, hasta subong February 28, yara kita sa alert level 2. But, by subugod tomorrow, buwas nga adlaw, Martes, Marso 1, alert level 1 na. Okay? Ano ang allowed kag anong hindi allowed kung alert level 1? Okay, sige. So kung alert level 1, fully operational ang mga establishments kag mga activities, wala sang ginadumili. Okay. Ang age restrictions, allowed ang all ages. Ang face-to-face classes, check. Okay. So, sa aton nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo, no? Ari ang sa aton nga mga tagpalamati, kunyara kita iya mga kabiran sa alert level 1. I-share bala naton, no? Sa aton iya nga mga kauturan para nga makitaan ninyo. Ara dira bombolito. I-share naton para sa aton iya nga mga kabombo. Kunyara kita sa alert level 1. Again, kunyara kita sa alert level 1. Fully operational ang mga establishments kag mga activities. So, check allowed. Okay? Face-to-face classes. So, check. Balik na gidya. No? Age restrictions, allowed. All ages. So, wala na. Maski pilang edad, pwede na makagwa. Interzonal travel, allowed under LGU rules. Allowed na. No? Exercise, check. Ang restaurants, check. Allowed. Self-care facilities. Mga magka-self-care, di ba? Mapagwapa ka, mapasalon ka. Kung ano mong himuon mo dira, pamasahe ka, check. Ang religious gatherings, check. Allowed. Ang government offices, allowed. Kag other facilities, allowed. In short, wala na restrictions. Bombolito. Basta alert level 1 kita sa aton yung mga kabombo. So, amo ini siya ang aton ginatawag iya mga kabinan nga new normal. No? So, allowed na gid sa aton yung mga kauturan kay sa aton iya nga mga kabombo. Anong mahambal nyo dira, no? Time na gid man, no? Kay kun manotice naton sa mga kauturan ta, kung ma-notice nato na, in fairness bala, nagtahaw, nagid man abing COVID, no? Why nagid man abi iyasang problema? Kita mo gani, ang utilization rate sa hospital, ang nagaka-infect, gakaumpawan man dayon. So it's just like, nag-abot na sa punto nga, na mga buhi kita iya sa kalibutan, iya mga kabinanti, COVID ya exist lang da, pero parayon lang kita, without restrictions. Importante dere sa mga kauturan ta, kahit syempre nalabot na nato ng ginatawag ng herd immunity, importante dere, vaccinated lang gid kita.
bata, tigulang, kati may opportunity kita iya mga kabinan nga magpa-vaccine o kung magpabakuna. Job well done, no? Sa aton tanan kay hindi man ni ma-achieve just like sang gobyerno, sang LGU driya sa aton sa may syudad sa Bacolod kun why without our cooperation? So, ara na. Sa aton nga mga kauturan. Okay na gidya. So, by tomorrow, masugod na kita sa alert level 1. Okay? So, alert level 1. Masugod buwas nga adlaw, Marso 1. Ambal ta na gani, balik na ang mga face-to-face classes, amat-amat na. Actually, mas nagtaligdan ang preparasyon sa so checkeron naton. Una nga hugnat sa balita sang patrol ni Bombo Gracelyn Lobaton. Kamo sa aton niya nga mga kabombo, no? Sa din ka mga lugar subong sa Bacolod, anong mahambal nyo kahit ibalik na kita sa alert level 1. Again, no? Pwede nyo kamo maka-comment sa YouTube account naton, YouTube channel, YouTube account naton sa Bombo Radio Bacolod. So search nyo lang Bombo Radio Bacolod. Okay, alang-alang kita subong sa aton nga Facebook account, so diri kita sa YouTube, okay? Sige. 42 minutos na ang nakaligad sa oras nga, alas 4 saga. Kamusta? Anong sitwasyon natin para makita nyo diri sa aton sa may syudad sa Bacolod? It's like new normal, pero face mask lang tagyapon, hindi kita magsalik, alert level. Kaya masigol, naman bumalik, no? Kaya nagsalig naman kita. Subot ng balon sa protocol, let's say face mask kita, social distancing sigyapon kita. We have to panghugas gyapon ta kamot ta. I-maintain ta ng gawi nato, nakaanda naton nga gawi, no? Sa aton nga mga kauturan, sining for the past 2 years. Imagine na bala, no? Dumduman ta February, amat-amat na sang 2020, although 2019 nagsugod gining COVID nga ni. Dito iya makabinan sa Wuhan, China. Pero 2020 na sang may kaso kita diri nga nakasulod diri sa aton sa Pilipinas. So which means nga during that time by February, March, so imagine na 2 years. It has been 2 years. Grabe, no? Amo na siya kalawig. So at least, amo naman yung gidman ang projection sa Department of Health. After 2 years, okay naman na. Mga buhi, kita iya mga kabinan, upod sang COVID. Importante, again, sa mga kauturan ta, kag sa mga kabombo naton, gahalong kita. That is very, very important. Okay? Nga maghalong kita. Importante na sa aton yung mga kauturan. Sige. 45 minutos na ang nakaligad sa oras nga. Alas 4 saga. Kamusta ang aton yung sitwasyon diri sa aton sa may palibot sa syudad sa Bacolod. Chikeron naton sa unang hugnat sang balita sang patrol ni Bombo Gracelyn Lobaton. Again, please like and subscribe sa aton sa YouTube account naton, YouTube channel naton sa Bombo Radio Bacolod. Sa piyak nga linya, Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Grace! Good morning! Bombo Ann, good morning. Live kita subong sa Public Plaza sa syudad sang Bacolod. So Bombo Ann, aton sini nga palibot ang mabugnaw gid ang hangin, no? Although nga ang aton sini mga kauturan iban ti Bombo Ann diri sa palibot wala pa ka panglimpyo gid, no? Sagwa pa lang sang Public Plaza diri sa sulod medyo mahigko pa. So kabay pa nga matinduan nila karon. Kag Bombo Ann aton sini nga iban nga mga kauturan nagabiyahe naman, nakita ta ang mga jeepney, no? O kung ang mga tricycle nga nagalibot-libot na dire, no? Sa syudad sang plaza. Kag makita taman ang aton sini nga kalangitan, Bombo Ann, may dutay lang bituon, no? Kag kagabi or sang kaagahon siguro Bombo Ann, may ara sang pag-ulan, no? Kay may mga adanaw pa diri, no, sa palibot sang sulod sang plaza. Kag Bombo Ann, makita ta nga may Christmas lights pa, no? Sang December pa ni, no? Subong ara pa sa gihapon. Sa diri na lang
sa do stage di bala bamuan no dito ya sa replika sa gwa wala na sang Christmas lights kag ang tunnel di nga naga igpat-igpat no puno man sang nagakalilain nga Christmas lights ang duag bala bamuan ti wala naman no hawa na kag every day do may ari diri sang Zumba so bamuan Okay na kita. Mga Yes, Zumba mo na ning ginahulata? Yes, bamuan. Maayog nga balita bamuan no kadungan sang pagsaot-saot na kadaaga diri sa public plaza. Of course, may pagsunod sa mga minimum health protocol. Sa buwas nga daw, Marso 1 bamuan, paidalom na ang aton sini nga syudad sa Bacolod sa alert level 1 status. No? Congratulations to us bamuan. Mo gani. The long wait is over. Dugay-dugay ta man ginhulat Bombo Grace. Abot na sa punto sa unaya hindi ni alert level eh. Sa unaya ano gani modified community quarantine, enhanced community quarantine, devla, general community quarantine. So nag-abot kita sa punto nga nag-general community quarantine pero bumalik kita sa puno. Subong ya alert level 1 kita kabay pa, no? Hindi na kita bumalik kay tanan Bombo Grace, why na niya restrictions? It's like new normal, no? Discussion gani natin earlier, tanan check mo. Face-to-face classes, all ages pwede kagwa, makadto sa restaurants, mapagwapa ka, mapasalon ka. Kung anong himuon mo, hindi ka naman niya restricted, Bombo Grace? Yes, bamuan, no? Kamayo, gid gaog yun gid bamuan ang tiyempo sa aton. Labi na gid nga nagahilapit ang summer season, no? Madamo na sang mabukas naman bamuan nga mga nagsirado nga mga establishments. And speaking of face-to-face classes, ma-resume na bamuan. And didri sa syudad sa Bacolod as model nga eskwelahan abi, no? Naligad nga tuig di nag-testing sila bamuan, no? Sang face-to-face class kag nautod lang. So sa subong adlaw, mayo nga balita, halin gid mismo sa principal sang National High School dira sa Barangay Alangilan, syudad sa Bacolod, kay Ma'am Veneranda Ortonio nga sining adlaw, no, 7:30 bamuan sang aga, maga-resume ang ila sini nga klase. But limited lang danay bamuan for senior high school, no. Bali bamuan set A, set B ni siya. So mauna sini nga si Mana ang set A, no, lain na siya nga the track bala, no, sa senior high school. And then, pagka dasun nga si Mana, amo ang set B, no, lain naman na siya nga track. So, ini ba mo, no, para sa information sa atong mga kauturan, before, no, nga desisyonan ini, nga ma-resume naman sang face-to-face classes for limited lang, no, may mga requirements ang aton sining LGU sa Barangay Alangilan, especially sa eskwelahan nila dito bamuan nga paano ni sila makabalik liwat, no, sa pag face-to-face class. Okay, bamuan ang LGU ta ginaprobahan na ni, no, kagapon nakibot ta gani nga nagkipag-angot si Ma'am Veneranda, no, kagabi bamuan nga ma-resume na kay kagapon hulton pa kuno ang 28 days nga zero case gid. So, ini, kay tungod nakasugod sila sang liga tuig, na paghulto mambuan, no? Kay tungod man, nga nag-alert level 1 kita, no? For expansion, bambuan, sa March 14 pa niya siya, no? I-check pa nila, kay hindi basta-basta mag-expand mambuan mo, no? Damo ang estudyante, no? Upon ang mga grade level, bambuan. So kinahanglan nga zero, no? Zero case gid ang Barangay Alangilan, no? Sa pag-expand sang klase mambuan. So tanan-tanan nga mga students subong nga adlaw nga maga-participate mambuan sa face-to-face class dito sa Alangilan National High School, especially sa senior high school, naka-undergo na mambuan vaccination. Fully vaccinated sa tanan, no? Kag ang tanan upo nila sa balay bambuan, no, na bakunahan na abi. Kag ang mga gid siya, taga Barangay Alangilan proper gid bambuan. Correct, no? Ginkonfirmar na sa ato ni Councilor Iniceto Noveros ang tinalikdan na Bombo Grace. At least, subong, ni gani, today, this morning, no? Preparado ng eskwelahan. Kag
Kag ang ginatanaw gani diri madugangan ni kay ti kung tanawon mo kung alert level 1 hindi na siya gani limited eh. Balik na gid siya ang face-to-face classes, Bombo Grace. Yes, Bomboan. Misan pa, according kay Ma'am Veneranda Ortonio Bomboan, alert level 2 lang kitabi. Pwede gid ka balik klase. Correct. No? Kay Yes. it was decided man, halin pa man sang tinalikdan nga maski alert level 2 kita, pwede ka balik face-to-face classes. Kay mo manigani Bombo Grace sa province of Negros Occidental. May Yes. 16 man ka mga eskwelahan nga nagbalik man sa face-to-face classes. Tsakto ginabambuan. So how much more no? Ara kita sa alert level 1, posible bambuan sa madason nga mga adlaw no pag-istoryahan man sang ibang eskwelahan no kung magabukas man sila amat-amat lang mamuan no hindi ta paggulpihon no hindi ta pag ibutang sa kompromiso ang aton sining health of course bamuan so bamuan pamatian ta ang pahayag no sang principal sang Alangilan National High School nga si Ma'am Veneranda Ortonio. Kay tungod resumption na kami yan sa pilot na iya ang man new open ang 28 days. Kami resumption na lang class. Tapos alert level 1 kita. Okay, nag-alert. Even nag-alert level 2 na, pwede naman lang. During the time, kung wala na sa positive, 7 days after. Pwede yung mga students, 40 Japon, kabilog. 20, first 20 from set A namon. Landscaping Installation and Management na group sa senior high school namon grade 12. Na ang next week ang set B naman contact center services namon another 20 students. For expansion ma'am, saan oni? Ang expansion niya for farm school is on March, tentatively on March 20th. Kaya nawit pa kami sa 28 days nga wala positive sa amon nga place. Okay, that's the time galing nga mahulatik ka mo kay tungod nga ma-expand ka mo. Mali ko open sa sila nga batch sa mga estudyante. So far, ma'am, senior high school ang gidanay, no? Subong, tomorrow, ang resumption. Ang man, ang mamalang naslagyapo ng group of students na mabalik sa eskwelahan. So, tanan nga mga students naka-undergo na fully vaccinated na gid sila? Miss, fully vaccinated na naisaan ang grade 12 namon. Same thing man sa amon ni grade 7, fully vaccinated naman. Naka-second dose na sila. Kasi in Alangilan ng residents of Barangay Alangilan. Okay. Same with Aquila family members vaccinated na. Baka mayo ma. Sa liwat, amon ginapasalamatan ang local government unit na headed by Mayor Bing Lenadia and AOC Ma'am Ang sa pagpahatag sa amon sa pahanugot. Resume na kami sa klase sa Tukbuas. Kag sa amon ng barangay kapitan nga si Captain Digitanista Senior. Amon man ginapasalamatan ang salig sang amon mga ginikiaan sa gyapon nga magbalik na ang ilang nga kabataan sa eskwelahan. Gani amon ginapangabaygid sa amon nga mga estudyante nga ang healthy protocols aton gid nga iga padayon nga i-implementar sa sulod sa eskwelahan bisan pa sa aton panimalay. Kag ina-encourage gid namon ang tanan namon nga estudyante nga wala magpabakuna na kita kay amuin na ang sabad sang aton nga pagbalik sa eskwelahan. Mamuan. Momo Grace. Yes, nabatian naton ang maayong balita temprano pa Lunes nga adlaw mamuan halin sa principal sang Alangilan National High School. So mamuan ang mga students no posibleng mamag-uhan sila but for me mamuan no kung ako isa ka estudyante excited. Yes. Man. Naandad tayo nga nag-eskwela kagid kabalik kagid sa school. No, pero careful lang gid sa gyapon ang matamat lang Bombo Grace kabay pa ay kakapoy nagid kayo especially no sa mga estudyante nga sagi ng tener sa panimalay kabudlay pa no ang lesson bala mayo na kon face to face gid nga matudlo sa mga manunudlo kaya mo ning gid ang challenging sa karon no. Anyway, sige no before ka mag-extra Bombo Grace kamusta ang palibot? I mean wala man gaula, no? Okay, aton tiyempo subong?
Yes, umuan. Wala man gaulan, but sa subong dito wala ko kita bituon mo muan kasi na Galom? dumera pa. So posible no nga magtulot-talit naman diri sa syudad sa Bacolod. Okay. Salamat, Bombo Grace. Yes, umuan. Live kita diri sa Public Plaza sa syudad sang Bacolod. Ini si Bombo Grace din Lubaton para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Salamat sa kay Bombo Gracelyn Lubaton sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo sa unang hugnat sa balita sa patrol sa aton subong yang nga aga no ang report naton sa tilalikdan sa pagbalik sang Alangila National High School sa Kuana as senior high school sa face-to-face classes. But then because ang Bacolod diara na sa idalom sa alert level 1 sumugod man buwas nga adlaw. So ma-change pa gid ni posible ang meetings ni madamo na gid ang mapaidalom sa face-to-face classes because again sa mga kauturan ta isa ang Bacolod no nga ginbutang sa alert level 1 kay nagadubo in fairness aga naka-zero na kita or naga-single digit tag-anom tag-apat amo naman ang aton kaso kag subong manti mga mild nga mga cases. So, kay speaking sang Alert Level 1, ginbutang sa idalom sang Alert Level 1 ang Metro Manila, kag 38 kaiban pa nga mga lugar, sumugod Marso 1, tubtob Marso 15. Suno diri sa announcement sang National Interagency Task Force ni Cabinet Secretary Carlo Nograles, no? Kahapon gin-announce niya ni Domingo nga adlaw, February 27. Magluwas sa Metro Manila, yara sa alert level 1 man, sugod buwas Martes, ang mga masunod nga mga lugar. Abra, Apayao, Baguio City, Kalinga, Dagupan City, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Batanes, Cagayan City, Cagayan, City of Santiago, Isabela, Quirino, Angeles City, Aurora, Bataan, Bulacan, Olongapo City, Pampanga, Tarlac, Cavite, Laguna, Marinduque, Puerto Princesa City, Romblon, Naga City, Catanduanes, Aklan, Bacolod City, Capiz, Guimaras, Siquijor, Biliran, Zamboanga City, Cagayan de Oro City, Camigan, kag Davao City. As you can see, ang sa Western Visayas, apat kita, no? Nga alert level 1. It's Aklan, Bacolod City, Capiz, kag Guimaras. Okay? 4. So the rest, no? Alert level 2, yari na, masulod ning Negros, no? So sa alert level 2, sa gyapon, sugod March 1 to March 15, ang Cordillera Administrative Region, Benguet, Ifugao, kag Mountain Province, Nueva Vizcaya, Nueva Ecija, kag Zambales, Batangas, Lucena City, Quezon Province, kag Rizal, Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, what else? Palawan, no? Albay, Camarines Norte, Camarines Norte, Camarines Sur, Masbate, kag Sorsogon. So we have area sa Western Visayas dan Antique, Iloilo City, Iloilo Province, kag Negros Occidental, 4 man, okay? So including Negros alert level 2. And then ang Bohol, ang Cebu Province, ang Cebu City, Lapu-Lapu City, Mandaue City, kag Negros Oriental, no? Eastern Samar, Leyte, Northern Samar, Ormoc City, Southern Leyte, Tacloban City, kag Western Samar, City of Isabela, Zamboanga del Sur, Zamboanga del Norte, kag Zamboanga Sibugay, Bukidnon, Iligan City, Lanao del Norte, Misamis Occidental, kag Misamis Oriental, Davao de Oro, Davao del Sur, ang Davao del Norte, Davao Oriental, kag Davao Occidental, General Sanchez City, North Cotabato, Sarangani, South Cotabato, kag Sultan Kudarat, ang Surigao del Norte, Surigao del Sur, ang Agusan del Norte, Agusan del Sur, no? Butuan City, kag Dinagat Islands, Basilan, Maguindanao, Sulo, Tawi-Tawi, Cotabato City, kag Lanao del Sur. So, alert level 2 na kita. So, no, the rest. So, meaning, basically, insakto,
sa aton sa bugos nga pungsod Pilipinas, it's alert level 2 kag alert level 1 na. No, so ara na. Amat-amat na gid man kita. So hopefully, no, syempre, amo ning ginhambal bla sa mga health experts ng kita nga mabutan tiyempo mga buhi kita upod sang COVID. Ang COVID ara lang na da. Importante bakunado ka, importante protected ta, no? Importante go observe lang ta sa protocol, no? Ang face mask ni ara lang nagyapon because makitaan man gid bala nga ang epekto sini, I mean ang positibo nga epekto, no, sa bahin niya sang face mask. Okay? Sige. So mapos kita iya mga kabinan for a while. Pagbalik ta, ang mainit nga ginabantayan sa bugos nga kalibutan. Ining nahanungod iya mga kabinan, no, sa inaway or rather sa krisis sa pagpamomba. Actually, ang Russia lang maning ano ni pagtawag? Ang Russia lang maniyang nagpamomba. Way man yang Ukraine ka depensa man lang, no? So, checkero naton kay hibaloon naton especially sa mga allied countries, no? Kung ano ang dugang nila nga bulig sa Russia. Or rather, dugang nila nga bulig sa Ukraine. Sa aton lang nga pagpanumbalik. Stand by. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium.
Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayaraman sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kun matapna, ini nga Sige, balik na sa ato niya nga palatuntunan. Drigid lamang sa Bombo Report sa first edition sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya mga kabombo. No? So, yari na, mangin kaupod naton ang aton iya nga bombo correspondent. Direkta iya mga kabiran sa Canada. No? Kay ang Canada, isa sa mga nagabulig man sa karon sa Ukraine. Iti, sa palibot, iya mga kabiran, because ang agresyon yung ginahimo sa Russia sa Ukraine, syempre naluoy ang mga kapungsuran nga inablang dito ka-help, kaluluoy sang Ukraine nga ti ginabomba, nga ti kita mo, ay ban ka prekatar, kay because sa ilayaya nga pamansaron, ang ginambal gani sa mga OFW naton yung mga kauturan kung ato ka dito sila sa Ukraine, ginambal sa ti, di ba, ginapakalma gani sila sa gobyerno, kay iway may matabo nga ilinaway. Eh, hindi man ang amo ang ila tuyo. It so happened nga ang Russia ang nag-una balasang ginatawag iya mga kabinan nga pamomba, so mo rin natabo. No? Silang ga-invade. Silang nagapamomba. So, syempre, ang iban nga mga kapungsuran, hindi man katulok. No? Hindi man nang yakatan-aw gidya. So, gapadala sila puwersa, gapadala sila armas. Although nga, syempre, hindi pa man gidya abi totally miyembro sang NATO ang Ukraine. That is why nga, hindi man amuna ka ang swing balasang help, kaya hindi man pwede. So, sa iba na lang yung nga pamaagi. But then, hibaloon naton subong, no, with our bombo correspondent, direkta iya sa Canada, Sir Ferdinand Galila, ang buligman, no, nga mahatag sang Canada, or nahatag sang Canada, sa Ukraine. Sir Ferdinand Galila, sir, maayong aga sa liwat. Upod mo diri si Bomboan sa Bombo Radyo Bacolod. Good morning, Bomboan. Kag mayong aga man sa tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod kag sa bilog nga Negros. Yes, sir. Maayong hapon, sir, dira sa imo sa Canada, no? Exactly ano oras dira subong direkta sa Barrie City, Ontario, Canada, Sir Ferdinand? 4:05 PM sang hapon, Bumbuan. Kag it's -3 diri subong, medyo matulutog now, but okay na ang -3. Oo, matulutog now, no? Anyway, sir, kung ano katugnaw dira sa Canada, amuman kainit na ibaruan naton ang tensyon, ang krisis, ang pagpamomba, no? Ang invasion nga ginahimo sang Russia sa Ukraine. Syempre, ang pamangkot naton diri, sir, before gina-share mo sa aton nga sang before bala nga nga nag-inaway, I mean nga nagbomba na gid bala nga may mga tabo na nga mga bombings. Before that, ga-share ka sa aton nga may mga help nga gina-extend ang Canada sa Ukraine. So, ano na ni subong, sir? Pwede mo ni isa-isa sa aton, especially ang ginahambal dira sang inyo man nga gobyerno dira sa Canada, Sir Ferdinand? Yes, Bombuan, no? Bag-o ning nagsugod ang ining invasion sang Russia sa Ukraine. Ang Canadian government nagpadala na sang almost 200 to 300 ka mga Canadian forces. Hindi iya makipag-away sa Russia, kundi nagpadala para sa Ukraine para magbulig tudlo sa ilang armed forces. Kag at the same time, Bombuan, no? According sa mga intelligence report before sinisang invasion,
ang Canada ga-expect na nga may matabo gid. So nag-extend sila sang help sa Ukrainian government, ang ginatawag bla bubuan nga soft loan nga bulig financial para sa gobyerno sang Ukraine. Oo. So, prior to this, ang invasion, help na nga daan ang Canada, amo ni siya kahumok, I mean nga, hindi siya like iba ni mga countries, why man gid ka participate, pero nga ang Canadian government is very concerned man, sir, sa Ukraine. Bumbuan, as we look back sang 2014, sang pag-annex sang Russia sa Crimea, which is part sang Ukraine, but strategically very important man sa part sang Russia, ang Canadian government medyo ulo atras na when it comes sa trade sa Russia. Kaya hindi pwede kay ang Ukraine, I mean, may-ari ni siya nga sovereignty, isa ni siya ka nasyon. So since nagsugod sito sang pag-annex sang Crimea sang Russia, so ang ginakondina na siya sang Canadian government. So sugod sa to up to this present time, when it comes sa trade, nagdako gid ang pagdistansya sang Canadian government sa Russia. Okay. So, way back pa lang 2014. But, sir, sa subong, luwas to sa una gin-extend sang health after sang invasion, may gindugang pagid nga bulig ang Canada sa Ukraine? Yes, Bumbuan. Since Canada is member sang NATO. Oh yes, ang Ukraine hindi siya member. So puwerte kabudlay sang sitwasyon sang Ukraine subong. At the same time, sa sitwasyon subong, si President Vladimir Putin sang Russia, may threat nga daan mo nga kung sino magbulig sa Ukraine, ma-experiensyahan sang isa ka nasyon ang wala pa nila ma-experiensyahan sa history sang ila pungsod. So sa ina nga pangsugilano ni President Putin, medyo may threat na ina. But ang Russia is ginakondina niya gid ang unjustifiable invasion sa Ukraine. So ang Canadian government bumbuano, may sanction man na ginahatag sa Russia. What are these sanctions, sir? Just like man, di ba, may mga interviews kita sa UK, no, panawag man sila sanctions, iba nga countries. Ano ya ang mga sanctions nga after the invasion nga gin-impose sang Canadian government? Yes, Bumbuan. Currently, ang pinaka-latest sa Bumbuan, sanctions, most ang target sini Bumbuan. Siyempre, kung ang isa ka nasyon ga-engage sa war, ang kinanglan nila sini to support their ambitions sa gera is kwarta, finances. So, ang Canada nag-sanction when it comes sa sini sa mga most especially sa trades, giuntat na sang Canadian government ang paghatag sang permit nga mag-export sang sa Russia, which is ang una Bumbuano way back 2019. May very gamay nga export ang Canada to Russia, like helicopters, eroplano, parts ng space materials, kag some of the ang ginatawag lang animal foods. So ini sa Bumbuan, bago ka mag-export sa Russia, kinahanglan mo gid siya permit. So ini siya wala na. So meaning wala na gid subong export pakadto sa Russia. Kag at the same time Bumbuan, like as I mentioned, si President Vladimir Putin, 58 individuals, ining 58 individuals amo ni silang mga Russian elites. Mga Russian Security Council, amo ning ila defense, financial, kag justice minister. Kag 351 members ng Russian parliament. 51 people in Belarus, kay tungod ang Belarus nag-intra na, nagpalupok na sang ilang rockets. Nag-intra na, why nakapo. Okay, sir, go ahead, sir. 27K financial institution. So inibumbuan ang tanan nilang assets medyo delikado subong. So hindi nila magiho ang mga ara nila, ang kwarta nila nga ara sa gwa, most especially sa European Union kag ara nga members ang NATO. So
Canada kag iban nga mga countries anong pagtanaw kung upod ka mo sa iban nga mga countries sa European Union, gaupod ka mo sir sa iban nga mga countries nga may mga sanctions sa ginpapanaog sa Russia, ma-cripple ang tinutuyo sini i-cripple down ang ilang economy mangin madinalagon gid ni ayan Sir Ferdinand. Yes, correct bumbuan, tama ginaang imong analysis ano. Kag ang isa sini bumbuan, ang ginatuwag bala naton bumbuan nga ang Canada ga support kid sa ginatuwag nga i-remove ang Russia sa ginatuwag nga SWIFT. Ano niya sa ang SWIFT? Ang SWIFT amo ni sa bumbuan ang ginatuwag Society for Worldwide Interbank and Financial Telecommunications. So bumbuan ang SWIFT kung magwa diri ang Russia, let's say i-push sang European Union kag mga iban nga pungsod nga hindi na pag i-acknowledge ang Russia sini mabudlayan sila bumbuan when it comes sa financial transactions internationally. But may effect ni siya bumbuan sa aton nga OFW nga ara sa Russia. Let's say anong matabo kung ining mga OFW naton nga ara sa Russia magpadala sang kwarta sa Pilipinas. Oo. So meaning ang international financial transactions sang Russia, incoming kag outgoing, delikado ka tama. Kay every time nga magpadala kami sang kwarta, let's say, may ara na code mo. So maagi ni siya sa ginatawag na SWIFT. So sa ining pag remove sang Russia, which is I heard sang Sabado lang, medyo paralyzed ang ilang international financial situation. Grabe no. So, galing amo na to, sir, no? May epekto, ahay. Ang mga kauturan naton yung mga OFW, ang tinutuyo nila yan, magtrabaho lang man, especially dito sa Russia. Tapos, hasta sila, sir, apektado because ng sang himo, ang ginhimo ni Russian President Vladimir Putin, Sir Ferdinand? Yes, bumbuan. I think bumbuan, ang for me, I'm not a scientist when it comes sa sining situation, but I'm very observant, no. I think bumbuan as early as possible ang mga country nga nag-abstain sa Security Council like India or let's say a member sang NATO nga neutral sa tingin kong Turkey, kinanan mag-intervene nga kinanan as early as possible. May ara na peaceful resolution kag dialogue kay perti ka delikado like now, no. Si President Vladimir Putin gin-alert niya na ang mga ang iyang mga military nga in charge ng nuclear bomb. So ining situation ka delikado gid katama. Although si President Volodymyr Zelensky sang sang Ukraine naghambal nga ang Kyiv will send a delegation of officials for talks without preconditions with Moscow sa Ukraine-Belarus border. So, hopefully, no, sir, although nga mambal kita, do medyo late na kayo mga nagkalalamita, may nagkaladuluan sang kabuhi, pero dapat sa subong may negosasyon, nagid nga mauntat, nagid niya, kay ang pierde sa ni, hindi lang maning duha ka mga pungsod, bugos nga kalibutan. Anong epekto because of this? Just like, di ba sa United Kingdom, we had an interview sa iban nga mga pungsod, taas, gas. Anong epekto sa inyo dira sa Canada because ng krisis ni subong, sir? Bumbuan, no, diri subong ang presyo sang gas gaalakaak man kag krudo. Kataas gid katama bumbuan. So ang pinakataas din nga presyo is $1 and I can say 70 cents. So ini siya madagan ni sa 70 pesos kung equivalent mo ba 70 to 75 pesos per liter. So ini siya bumbuan, hindi lang ni siya sang gera sang problema sang Ukraine. Ini siya bumbuan, no, problema ni isang bilog nga kalibutan. Kag ini pa bumbuan, no, hopefully, ma-settle down early as possible ini nga problema. Kay ini siya nga problema before sina ang tension ara sa China kag Taiwan bumbuan. O gani man. So hopefully, ini siya ma-resolve ni siya as early as possible para at least perti kabudlay sang sitwasyon. Oo. Di ka makakuha supply sang gas niyo, sir? Actually, bumbuan, ang Canada bumbuan, very rich sa oil kag natural gas. Ang problema diri damo diri aktivista. So ang amon pipeline may ang Canada pipeline nga diretso sa United States kaso lang gi-close to sa ni President Biden sang nagdaog si President Biden
Bali gaara kami gapon gasalig sa United States bumbuan. Okay, sige. Anyway, dako gid actually ang epekto sining krisis. Hopefully amo ning ginapangamuyo naton tanan, Sir Ferdinand, nga ma-resolve kay mangin kamo sa Canada, affected naman dira. Kag gabulig gid sa Ukraine, no? Sir, maybe last few words mo, especially sa pamilya mo diri sa Bacolod kay sa Negro, sir. Yes, bumbuan. Idugan ko lang bumbuan Yes, bago sir. ko malipat. Ang Canadian government gali bumbuan may ara na contingency plan para sa Ukrainian refugees nga dalon diri sa Canada anytime. So ini siya bumbuan ari na siya sa table subong sang Canadian government. So, bumbuan meaning- ang ako ng Yeah, sir, go ahead. before that, meaning ma-accept ka mo refugees from Ukraine? Bumbuan. So actually bumbuan ang amon di nga governor, ang premier namon di nangayo na sa permiso kay Prime Minister Ford nga magpadala sang eroplano para i-ready nga dalon diri sa province of Ontario kung sino man ang Ukrainian refugee nga gusto diri magkadto sa Ontario, Canada. Okay, sige. Go ahead, sir, sa mensahe mo, sir. Nga akong bumbuan, doon ta lang sa aton pangamuyo nga ma-resolve ba na ni ang conflict sang Russia kag Ukraine para magkaroon ta sang world peace kag para sa future man sang next generation kag keep safe kag padayon lang ta sa pagpangamuyo sa world peace. Yes, sir. Okay, sige. Salamat gid, no, sa aton iya nga bombo correspondent direkta sa Ontario, Canada, Barrie City. Sir Ferdinand Galila. Sir, thank you so much for your time. Kag maayong hapon sa liwat sa imo dira sa Ontario, Canada. Sir, salamat. You're very welcome, bumbuan, kag mayong aga sa tanan. Yes, okay. Sige. Again, sa aton yung mga kabombo, ang aton nga bombo international correspondent direkta sa Barrie City, Ontario, Canada, Sir Ferdinand Galila. So, ang Canada, way ka pabaya. Naibaluan naton, just like United Kingdom, kag iban nga mga pungsod. May mga 27 countries, more or less, no, nga nagabulig subong sa may Ukraine. Okay, tinaluoy sa Ukraine. Isa naman dira ang Canada. Hindi siya nagabulig nga para gidya nga armas, para gera gidya, no? Pareho ni subong ang pinaka-latest ang ila, no? Hindi nakatransaksyon sa ilaya ang Russia. Matabo sining ginhimo sang Russia ya. Hindi naman ni si Putin ang may napektado, si President Vladimir Putin, pero ang tanan nga mga pumuluyo. Ang mga pumuluyo gani sa aton yung mga kauturan kay sa aton yung mga kabombo, gambal sila, may mga placards na sila ginabitbit, ang iban, no, thousands of them. I am a Russian but I condemn, no? But I condemn sa ginahimo, ginakondenan ng ginahimo sa ilang gobyerno kag I sympathize with Ukraine, mga muamos na. So, maring miski sila nga mga pumulo, hindi konforme kasi sinoblame konforme sa giyera man, sa away. Sino nga kadaog sa away, how? Whatever it is, kung ano banda ang rason ni Putin, nga doon na init siya, kay iba niya pungso, na-influence yung ang Ukraine, ma-join sa NATO, paminsaron mo dayon niya, girahon mo, kay tungod nga, hindi ka lang konforme sina. Tikatiko nga sa klase na iya ka paminsaron, kung ikaw leader, nga naga-look after ka sa welfare, sang kadamaan, kidibla mo na permi, ti mang bumba ka imo iya. Ti subong ang Belarus, so naga-join naman. No, namumba naman, Republic of Belarus. Isa ka country man sa Eastern Europe. No? So, isa man ni sa alay man ni, sang Russia man. Ti intraman, pero ang ginambal diri ti may pistok ti. Although gambal ang iba naton yung mga kauturan, pistok pa nga do ka late naman, damo na nagkalamatay, pero ti balikan ta ang patrol bombolito. Pero at least mauntat lang gidya bala. Kay kaluluoy. Pareho na ang Russia. Ti kun ang tanan nga hindi man tanan, pero kalabanan sa mga countries hindi kaya export import dira, no? Hindi isla ka giho. Ti tapos ano na lang to mga OFW naton, no? Nga nagatrabaho dito, apektado man. So, dako katama, no, sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, ang epekto sini. Hindi lang iya sa tunga sang Russia kag sang Ukraine, pero sa bugos nga kaributan.
gapang lakaak subong ang presyo sang gasolina because sini, no? So why gid ya basta gani giyera, basta gani away, why gid na daya daog, no? Hindi ka gini pwede ka pa malakpak nga tungod no ati man girahon ta ilabdan nyo kami kamudra upod-upod kamo girahon ta makamuda do mo na bla. So, hindi gid siya. So kaluluoy subong di bala ang mga utod naton dito sa Ukraine. Iban rin nagapana ara pa to sa Kiev ginakulbaan iban sa dalom na sila sa underground na sila nagapanago. Why sila ni nag-expectar because prior pa man sa ning invasion, no, prior pa man sa siniya nga invasion, hindi nga ambal mo ng ilang gobyerno, hindi ka mo magkabalaka. Wala sang giyera nga matabo. Relax lang. Hindi ka mo pa na yung Ukraine. Because sa paminsaro niya sang Ukraine niya, wala man sila tuyo nga mag-engage sa away. No? Balikan tang patrol bombolito. Why man sila tuyo nga mag-engage sa away? No? Tiyanhon mo na iya kailain mo lang tuyo kag motibo ni Putin. Bla. So kita, dre, especially ng mga Filipinos, may mga relatives or Russia, Ukraine man, sa iba nga countries, di pa kayo muyuan, tagid ni nga, mauntat na ni. Ay kung sige-sige ni siya, tanan apektado gid. Bugos nga kalibutan, timangin kita diri sa Pilipinas. No? Tanawaman bala ang presyo sang gas naton diri ho. Panglakaak man gani, di bla? So wala gidya sa sang daog sa away or wala gidya mga kabiran sang daog sa giyera. Balikan naton si Bombo Gracelyn Lubaton sa dugang pang-report madulong sa aton subong agahay. Makaluluoy man mag-amay patay sa vehicular accident. Bombo Grace sa dugang report. Please go ahead. Mamaan, mag-amay patay sa natabo nga aksidente no sa Bangga Ibos, Barangay Tortosa, sakop sang Banwasang Manapla. Bomboan. So, ining mag-amay nakasakay sa isa ka motorsiklo, Bomboan, nga halini sila sa Barangay San Pablo, no? Sakop man sang Banwa sa Manapla, kag sang nakaabot sa location sa diin natabo ang aksidente na bungguan nila Bomboan ang isa ka wing van nga naka-park, no? Kag suno sa initial investigation sa aton sa mga kapulisan dira sa Manapla, PNP Bomboan nga ining naka-park nga wing van wala sang minakabutang early warning devices, no? Bomboan kag ini nabungguan sang mag-amay, no? Kag ila sini nga mga pangalan Bomboan amo si Francisco Pangantihon, nag-edad sang 51, kag ang bata iya nga si Francis Pangantihon, 23 anyos. Bomboan gindala pa ni sila sa ospital dira sa Victorias City apang wala ginatabangan, no? Patay gini sila nga duwa kon dead on arrival. So Bomboan ang ining duha tani ang magapadulong, no, sa syudad sang Victorias. Kaluluoy ba, no? Thank you, Sabo. May mga disgrasyas dalanon nga hindi gid mapaiway, no? Ikaw kahalong ka pero ang sugatan mo wala or sila why may nakitaan. So that is why Bombo Grace amo na ka-importante ang early warning device gid dapat. Yes, Bomboan. So wala gid, no, sang isa nga early warning device kag posibleng madulom sa area Bomboan kay oras sang kaagahon natabo ang accident. Oo, kay naga-park lang niho, no? Ga-park. So it could be man nga dasig padalagan nila why nila dayon nakitaan ahay. Sige, Bombo Grace. Yes, Bomboan. So, lapit na rin Bomboan sa Police Station 1, Syudad sang Bacolod. Ini si Bombo Grace din na ba ito nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Okay, sige. Salamat, Gid, sa kay Bombo Gracelyn Lubaton sa dugang iyang report. Ginulong sa aton subong iyang agadri sa aton iyang palatuntunan sa Bombo Report sa first edition. 30 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 5 sa aga. Dugay-dugay, iyari naman ato mga sister stations Bombo Radio Western Visayas para sa aton yung pagpatigayan sa region-wide tayo subong yung aga. Ang aton yung flagship station ng Bombo Radio Iloilo, subong man ato mga sister stations ang Bombo Radio Rojas kag Bombo Radio Calibo. Just be careful if Russia becomes desperate. Putin can do something bad. Amo gani man, no? Mayubla na. Mga desperados la, mahimo pagid siya kwanti mang mumba na lang gid ni siya. No?
No, amo na lang gid na, no? Hadlukan na lang gid taya sa iya. No, doka, okay sa doka tinunto man bilay nga giho balaw. No, hambal ko na gani whatever it is, ano man ang iya rason na akig man siya, ay tungod ba sige na influence na sang Amerika, kaya mo man ang ginambal, no, ang Ukraine. Pero ginambal naton sa aton iya nga mga kauturan, di ko hindi na sa imo yayang Ukraine nya mano kapag gidya, no? Sigihon mo gidya, bumbahon mo gidya, kay hindi na. Ang sa USSR, damo na sa ila gani nagkalas, no? Hindi kumporme. Sa aton nga mga kabombo, kay masulod na sa NATO. So, butang balon, there's something wrong Nga hindi na sila sa imo yahaw. Nga diri na sila gusto nila sa NATO. Oh. So, amo na, no? Sa aton iya nga mga kabombo. Pero kita, no? Ang mas mabulig naton diri, mga muyo gid kita. Gapate gid kita sa gyapon sang power of prayers, no? Prayers can move mountain, hambal gani nila. Ang mga imposible nga mga bagay, no, manginposible tungod na sa aton nga pagpangamuyo. So let us help pray for Ukraine kag malugpayan naman ang paminsaron ni Putin nga ining ginahambal nga talks, negotiation, no? Matigayon ini siya iya mga kabinan. Despite the fact nga ang Belarus hambal ta na ganing isa sa mga allied countries ang Russia nagbulig na, no? Namomba naman. So, we'll see, no? Kay, diba, si isang tinlikdan, gin-announce man nga daan ni Russian President Vladimir Putin nga ang Russia's nuclear forces on high alert. Grabe. Kay, mayara na gidya sang full control. Hindi man full control, mayara sa mga lugar sila nga nasulod, okay? Sa aton nga mga kabombo. Sa ila-iya nga invasion. More than 360,000 peoples nga nagwa na gidya sa Ukraine subong. Yari na ang aton mga sister stations Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning! Maayong aga sa liwat Bomboan. Sa liwat maayong aga sa imo Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas sa mga balita namon direya sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Una, good news kami diri kay ang Bacolod City na include kami ya Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas sa mga 38 ni no ka mga lugar direya sa aton sa may pungsod Pilipinas nga ginpaidalom na sa Alert Level 1. Alert Level 1 na kami diriya sa syudad sa Bacolod. Pero sa gihapon, ang province of Negros Occidental yara sa Alert Level 2 just like sa inyo dira sa Iloilo Province kag City, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Kay speaking sa Alert Level 1, subong nga adlaw may mga magabukas nga mga eskwelahan sa face-to-face classes. Una, ti sa Bacolod, ang Alangila National High School nga ginatanaw madugangan pagid ni because kung Alert Level 1 kati allowed naman ang face-to-face classes. And then, ang sa province of Negros Occidental, may 8 nga magabukas nga mga eskwelahan subong, gindugang ni siya sa previous nga 8 sang tinalikdan nga si Mana. So, meaning 16 naman tanan nga mga eskwelahan sa Negros ang nagbukas na para iya sa face-to-face classes. Kag subong man sa dugang panamon diri nga balita ti wala gid ni natabangano ang mag-amay kag nadudulaan gid sang kabuhi na patay no matapos na bungguan sang ila ginasakyan nga motorsiklo ang ining isa ka wing van nga nakapark sa Banga Ibos, Barangay Tortosa, Manapla, Negros Occidental. Sa impormasyon diri nga nakuha namon diri sa Bombo Radio nagikan ni sa Barangay San Pablo, Manapla ining mag-amay nga Sanday Francisco Pangantihon, 51 anyos, kag si Francis Pangantihon, iya bata, 23 anyos pa lang, kag padulong kuntani sa Victoria City, sa nga mo ni nakabunggong ilang nasakyan nga motorsiklo sa isa ka aluminum wing van nga nakapark sa higad sang dalan ti alas 2 nga daan sang kaagahon. Ting kinambal diri wala sang early warning device, rason nga nabungguan ni nila. Amo ning mga balita namon direya sa may syudad sang Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod, saylo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning Rojas. Good morning, Bombo Lindsay, kag maayong aga, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon diri mga balita sa syudad sang Rojas sa bugos nga probinsya sang Capiz. Di pareho man dira sa Bacolod, Bomboan, kami diri sa Capiz ang ginpaidaloman
sa alert level 1 status, no, sumugod gani buwas nga adlaw Marso 1. Apang wala pa diri makapagwa man sa pagsulundan ang amon nga lokal nga gobyerno sa probinsya kung syempre mabag-o gid ini from alert level 2 ti nag-alert level 1 kami, which is ginapasugtan na gani ang face-to-face classes. Kag wala pa diri makapagwa kung ano ang mangin pagsulundan diri sa amon nga probinsya. Kag sa gihapon, pag-abot naman diri sa Department of Education sa Capiz Division, wala pa diri sang wala pa diri kami sang eskwelahan man nga nagahiwat sang face-to-face classes sa Rojas City Division dito sa Ulutayan, ang Island Barangay diri samon sa Rojas City. So hibaloon namon niya kung magadugang balas ang eskwelahan diri ang Department of Education nga pagpasugtan na ang face-to-face limited face-to-face classes diri sa amon nga probinsya matapos naging paidalom diri gani ang Capiz sa alert level 1 status. Sa dugang namon diri nga balita, update dito sa mga OFW sa Russia man, no? Kay manti kung bala apektado sila dito, nababatsagan man bala nila dito ang pagpangyera sa Russia sa Ukraine. So sunod diri sa interview sang Bombo Radio kay Maria Santin Reyes, ginpayag sini diri niya nga nabatsagan man nila dito nga mga OFW sa Russia ang epekto sang giyera sa Ukraine kag sa ilang pusod. Kag dugang pa sinim, amat-amat na yan nagahikot sa mga papeles agud nga makapauli diri sa Pilipinas bangod nga ti sa gulpi nga pagnubo sa balor sang Russian ruble kontra gani sa dolyar. Kag tatlo na kaadlaw didto nga hindi makapadala sang kwarta diri sa iya nga pamilya sa Pilipinas bangod sa economic sanctions gani nga patuman sang US kag sang iban pagyud nga pungsod sa European Union. Kag ginsiling man diri nga ti limitado gid lang ang ilang pag-access sang social media kasubong gani sang Facebook kag Messenger. Rason nga ti mabudlay ang pag communicate nila diri sa ilang pamilya sa Pilipinas. Kag ginkuha niya sini ang pagkabalaka sang mga himata niya dito sa iya sa Russia bangod nga nagapabilin nga hiluway. Sunod diri kay Reyes, siya dito kag nagapabilin nga normal ang ilang pagginawi. Amo lang ina may pila ka pagbago dito pag-abot sa iya nga nga pungsod bangod siniga ni nagapadayon nga gera. Suno pa diri makita niya ang mga militar no sa palibot kag ginapang check gid ya ang ilang visa kag mga papeles kung sa diin sila ginapang deport no ang mga kung ang tawag sa niyo ang mga makaduluda nga presensya gina-check gid no kag ginalantaw gid sila kung expired na bala ang ilang visa. Kag amo na preparado naman ang iyang papeles sa tion nga magmando man ang gobyerno naton nga mag-repatriate na sa mga OFW didto iya sa may bahin sang Russia. So far amo naman balita diri sa amon nga syudad kabugos nga probinsya sang Capiz. Balik sa imo Bombo Lindsay. Madamo nga salamat Bombo Rita, Bombo Radio Bacol, Rojas. Saylo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome kag good morning Bombo Radio Western Visayas, Bombo Lindsay. Ang mga nagapangunaman namon diri nga mga balita sa probinsya sang Aklan kulong kag nagaibasubong sa rehas ang Kalibo PNP ang isa ka lalaki ni matapos nga madakpan nga nagpanakaw no sang o nagpangkawat sang manok pang bulang dito sa may barangay Istansya Banwa sang Kalibo. Yang ini nga suspect kinala sa kay Saddam Villanueva, 31 anyos, kargador ini sang Coramon sa bahin sa Kalibo Public Market kag ini residente sang barangay Dagaw Banwa sang Kalibo. Based sa information na kitaan napanuhan meaning si ang suspect si Saddam no napanuhan sang miyembro sang Kalibo Auxiliary Police ni Sir Ricky Alba ang inang suspect na panuhan niya daw may dala siya nga sako no pag daw makaduluda ang iyang hulag tigin pamangkot to
kumpronta nga kung ano na unod sa gina nga sako kagadin ka pagkasto nagpamatapos sa pamangkot gilayon nga dumalagan ang ini nga suspect butong ginlagas nila kag gindala sa police station nagdasuran to nga manok lang iyang dala kag gin-verify sa otoridad muni galiman ang manok nga ginkawat sa ligat tong adlaw nga gin pablater man sang biktima samon nga may kalibo PNP tingin tawgan to kung pagkumpirma tingin kumpirmar man sang nagapanag-iya nga ang manok nga mo to sa iya gitna sa nagagitan lautad at tikili nga paga i-dispose ang ng suspect kagapon sa valor lang na 1,000 pesos. Isubong alada sa mo niya may kalibo PNP ang nasambitan niya suspect. Dahil sa mundugang pagitman ng mga balita diri sa amon ginapandaman man sa amon Yaklan Police Provincial Office or ATPO ang publiko namon diri no nga likawan ang pagdalagid sang armas sa guwa sa ilang residensya ni matapos nga may mga ara kami nga mga maklanon no nga ginpangpailan na sa nga kaso related no sa nag-ira nga Comelec gun ban kag 10.1 pagit no kay man may pag-bitbit sila sa ilang mga hindi lisensyado nga mga baril di mo na no nga siling ni Sir Aguirre no ni Police Major William Aguirre sa mga amon niya ITTO nga sige sa subong ang ilang monitoring kag mga operation para lis na siguro nga luwas it no kag mayos ang igapatigayon nga May 9, 2022 or 2022 ang national local election. Ag sa amon dugang pagidiri nga mga balita no ang amon Yaklan nabilong naman no sa almost 38 ka manugang diri sa aton sa Pilipinas naging pedalom sa alert level 1 status no o kung tawgon nila is new normal ang amon diri nga ang provincial interagency task force alabangan namon subong no kung magapabugwa sila especially si governor ang ilang bag-ong executive order kay man May 1 to March 1 to 15 no nga ina nga pagpinalom sa amon sa alert level 1 gina-expect namon nga mas pagid nga mag-uho nila ang ilang iyo kanda mo nga nagasaligman nga mga sa business sector nga they're hoping ang oras no particular ang curfew base media hanjit sa amon nga IATF para makakuan man makapangita man bisan sa gati ang mga main namon nga mga negosyante. So alabangan pa na muna particular kung ano pagid ang ila nga desisyon kamo niya may ista sang Boracay kay basi kung may mga ara silang adjustment nga pag-imuon. Ang mga so far mga nagapauna naman diri nga mga balita sa Banuasang Kalibo, ista sang Boracay kag bilog nga probinsya sa Yaklan. Back to you, Bumbulense. Madamo nga salamat Bombo Leonard Bombo Radyo Kalibo sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita bangod nga ti sa subong adlaw Bombo Radio Western Visayas iga award naman naton ang ining dalagko nga mga papremyo sa aton nga mga grand draw winners sa 1-2 Panalo Part 20 promo sa Bombo Radio Philippines. Subong niyang adlaw Lunes, February 28, last 10 sa aga ini ang pagahiwaton simultaneous nationwide sa tanan nga areas nga mayara sa Bombo Radio kag Star FM station sa di magahatag niya sang kalipay sa aton nga mga taga-og subong kag very excited naman diri sila nga ti magpadulong diri sa mga istasyon man sa Bombo Radio agud nga ma-claim ang ilaya nga premyo. Kag napakikangutan man naton ang aton nga Bombo International Correspondent dito sa Maya, Georgia, si Sir Don Palmaira bangod nga ti mangin sila dito Bombo Radio Western Visayas nagapatigayon man sang rally nga tinagapakita bala sang suporta ya sa may Ukraine. Ginabanta 30,000 ka mga tawo ang nag-upod ya sa sining rally dito ya sa may Georgia. Kagabi nyo, may mga Georgian legions man to ya sa may Ukraine, may mga dala ni sila nga mga armas kag nagapakigbato man sa kinamatarong sang Ukraine. So ginadepensahan man nila ang Ukraine. Ang ining Georgian Legion, Bombo Radio Western Visayas, amo niya mga volunteers lang ya bala, kay mga ex-militaries, basta may mga knowledge sa pagpakig-away, sa pagpakigbato, kag sa paggamit man niya sa armas. Iniya ang ginahimo sa mga Georgians, bangod nga hindi nila luyag
nga matabo kun tani ang eksperyensahan man nila sa tong 2008 nga ginatake man sila sang Russia. Kaga ti sa amon diri ginpanubuan na ang alert level status sa may mga syudad kag mangin sa probinsya sa Western Visayas kag ti diri sa amon sa may Iloilo City and also sa Iloilo Province ara kami sa alert level 2. Ang Guimarães ara na sa alert level 1, halin niya sa alert level 3, subong na ng katapusan sa alert level 3, kag tigin pa idalom na sila umpisa buwas nga adlaw, March 1 to March 15, butang na sila sa alert level 1. Di maayo niya sa inyo, bomboan, kay ti alert level 1 na kamudra, makagulo ginhawa naging kamudra yan, new normal na inaganing alert level 1, di bala bomboan? Correct. Ginaya Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. New normal, tungod nga wala naman sang restrictions, tanan, pwede nakagwa all ages, may face-to-face classes na, ang mga operational na tanan nga mga establishments. So it's like new normal na gid nga ginatawag diri sa amon Bombo Lindsay. Amo na ni ang aton ginahulata. Kagkabay pa pero sa gihapon ang reminder diri sa Emergency Operation Center sa siyudad sa Bacolod, hindi magkampanteng mga kauturan ta. Iba si Pareho Blas ang tiligdan, de bla ko mga atoblang mga quarantine status, tatoblang to, community quarantine status, ato mga general community quarantine, tapos dugay-dugay balik naman sa taas kay manti nagkampante kita. But this time ang hambal ganin nila, medyo mga buhi na lang gikita upod siguro sa COVID kay halos vaccinated naman Bombo Lindsay. Amoge ti sana all. Kami diri ti Ulo Antos lang anay gamay pero maayo niya nga gina-de-escalate naman kami diri sa alert level 2. Tikun alert level 1 pwede na tanan except lang gid sa amo ni sa aton nga mga mga health standards bilang nga magsuksok sang face mask, mag-observe sang physical distancing, maghugas sang kamot. Kati dira sa may bahin sang Rojas, I'm sure naging kalipay man dira sa mga pumuluyo ninyo dira Bombo Marita. Di syempre, Bombo Lindsay, no? Malipayon man diri ang mga tao, especially ang mga ginpaidalom gani sa alert level 1 status. Pero ang gapanumdum ang atong Department of Health nga hindi gid magpakampante basi bala mo na gani gulpi na lang bala maghimuon ang tanan-tanan kag malimtan nga ara sa gihapon niya ang COVID-19. Pero tingala kita Bombo Lindsay, alert level 2 kamo dira, pero grabe itong tao nagliga dira sa inyo, no? Pagbisita sa mga pila ka mga presidential candidates dira, alert level 2 pagali dira Bombo Lindsay. Way kabalong tawo diya Bombo Rita, Bombo Radio Western Visayas na may COVID pa mo, napuno mo ang mga venues dira sa gipatigayunan sa mga campaign rallies, mga grand rallies sa mga kandidato sa nagliga diya nga si Manati, madamo sang mga nagasiling gani nga bisan ara 3 tugtog pa nga daan subong ti nabo nagasiling man wala na giban sang COVID kiti halos financing pero dira sa may Aklan sa may Kalibo Bombo Leonard bangod sa pagpaidalom sa inyo sa naton nga ang ekonomiya dira especially sa may Boracay Bombo Leonard. Gini, no, malaban-laban makaangat naman kami diri sa amon sa probinsya sa Aklan nga kuan bala ang dati siguro nga daw mambal bala naton nga dating bala sa mista sa Boracay may tendency nga magabalik, no, kay subong kasi alert level 2 ang February 1 pabilog nga bulan sang February namo nga turistang nagtabok, no? So expected sa amon nga LGU Malay kag Malay Tourism Office nga by March, no, laman-laman gid nga ma-alert level 1 kami. So ang ilas ang expectation kasi ang pila ka libo nga nagtabok almost 40,000 plus nga nagtabok, no, sa Boracay kasi kung mag-triple gid kay tamo man nga probinsya na lakip pagid ang pamang mga major areas nga adira nagahali ng amon yung bisita, no? So may tendency nga dirigid ang iban madiretso sa amon sa sang Boracay kag laban-laban mga negosyante magakalipay to kag magapangon gid ang amon nga ekonomiya diri sa amon sa probinsya sa Aklan Bombo Lindsay. Kag tiya mo man niya isa man ni sa mga pamaagi nga ti mabuhi liwat ang atong ekonomiya diri sa may Western Visayas.
Kagaugaling amo ni ang sa pagpagwaman sang sang desisyon sang NIATF sa National Interagency Task Force, wala na yamo sa mga lugar nga ara na paidalom sa alert level 3. Maayo naman ni nga nga balita para sa aton nga desisyon sa National Interagency Task Force. Kag tikabay pa nga sa Bombo Radio Western Visayas nga bisan yagin paidalom na kita sa mas malubo nga alert level status, hindi kita sa gihapon kumpiyansa. Sige lang, alam ni kita ako Okay. nga tempo, hindi ko na pabalik Sige. sa inyo sa liwata. Maraming Ako si salamat Bom sa aton yung mga kabombo